Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila. Mayong hapon sa aton yung mga pinalangga ng mga tagpalamati. Welcome sa panibagong edisyon sa programa This Is My Life. Lunes kita sa karon iya nga adlaw. Marso 8 tuig 2021. Panibag-o naman iya nga Lunes sa bulan sa Marso. Kamusta dira nga aton iya nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na from sign on to sign off kuno ana pagtutok iya sa mga program sang Aksyon Radyo Bacolod. So sige. Ari naman si Inday Ann para iya nga maghatag sa inyo sang kalingawan sa subong man nga hapon. Talos man kita temporaryo sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton kag ti syempre tutok lang kamo dira kay si Inday Ann. Ida na subong ang maghatag sa inyo iya sang pila man ka mga information. Kag ang mga naka-plus star naman iya nga mga i-share ko sa inyo ang kabahin diri sang program This Is My Life. Medyo mapurupaang pa sa karon no. Mapurupaang galing kay nag-ulan. Kagina sang gabiyahe ko pa kadto di. Nag-ulan. Ara na kami nadampi sa may Intuman area sang along na diri sa downtown. Nag-ulan. Subong wala ko kagwa. I think gaguom-guom subong. Ano nga ba siya ganato? Kapaang pero nagaulan-ulan. But anyway, antes man ang tanan diri kay tadanay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay ang northeast monsoon amo sa karon iya ang nagaapekto sa extreme northern Luzon. Samtang ang easterlies amo naman ang nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Pungsod.
Ang Western Visayas, kalakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sa nga ulan. Tungod ina sa easterlies o kung localized thunderstorm. Mahinay, tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong nakatundan na sidlangan. Ang mabatsyagan sa kabugusan sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtub kasarangan ang pagbalo. Pero ti panugyan ng sa mga magagmay dira nga sa kaya. On pwede pa lang do ipaiway lang gid nga magpa-super patunga gid bala. Kay mabudlay na. Bisan tuod makanay lang ang pagbalod-balod pero may panalagsag gid. Hindi mo bala mapaktan. Kapin pag ikaw ang imo sa kayan. Nablang isang palid ng hangin lang. Okay? Muna ang mga dapat halalungan. Okay? Ang haring adlaw kagina nagbutlak mga 5:59. Kag naman ang magatunod 5:59 man karon iya sa Kasisidmon. Ang temperatura yara nag-range sa 26 to 32 degrees Celsius. That's why nga mabatsagan naton pa ang doka pero gaulan. Ano man, do hindi maintindihan si Tiyempo subong. So, sige. Ano ba mga dapat naton balantayan sa subong man nga hapon? Bantayan naton ang i-share ko sa inyo mga national news man naton nga nakuha. Kag may isa ako ka information sa inyo. Was may ara rollback. Ano na da karon ang mga ipang rollback naman nga presyo na bantayan man naton. But anyway, antes ang tanan sa aton nga mga ka-aksyon, pwede ka mo makaparticipate sa amon via Facebook Live and also pwede man kamo sa amon nga text hotline. Ang amon text hotline para sa inyo karon nga mga mensahe 0963-7570874. Ang amon naman nga Facebook, ang amon nga Facebook page, kadto kamo sa Aksyon Radyo Bacolod. Amon ang amon nga page. And then, ipangitaan dra kung ano ang naka-live. Ang naka-live suwong, This is My Life with Inday Ann. Amo na, pwede ka mo dira maka-comment sang inyo yang mga mensahe sa karon kag ti syempre pag-participate man. Okay? So sige, diri na kita sa aton man nga mga headlines danay subong. Ini may angot bala sa nadumduman nyo. Do pila ka adlaw subong bala action hands. Nagsaka ang kaso sang COVID-19. Diri sa Pilipinas, do 3 kaadlaw base sa record sang DOH, 3 kaadlaw naka-record sobra 3,000. Bilog ina nga Pilipinas. Di syempre ang tawo nagakahangawa nga nagsaka. Ano ang mga nag-contribute siniya? Kag ano bala ang mga tikang ginahimo sa karon. So dira, may ari diri sang palayag ang Philippine General Hospital nga siling nila hindi pa man kuno needed ang ginatawag time out para sa mga medical workers. If ma-remember ninyo ining time out nga ginatawag, muning gid panawagan sa mga madamo lang gid nagkalain-lain nga mga grupo sa mga medical workers matapos nga na-overwhelm sila, na-overwhelmed ang tagsa nila ka mga hospital kay bangod iya sa tuman kadamo sa mga pasyente nga ginapasulod, ginapa-admit. Ang iba dito gani kun hindi man lang tubtob severe ang kondisyon, wala na nila ginaalaw nga magsulod kay nagpuno na gid niya kaayo. Pero subong ang hambal sa Philippine General Hospital nga do hindi pa man time, hindi pa man kuno time agud iya nga panawagan liwat sang time out. Kay man kun basihan may saka tuod pero ang mga ginapangbaton bala ang ginapangbaton kuno may aga man sila sang datos kun tubtub pila pa ang ila iya nga kapasidad. Okay?
Ang isa pa gid naton ka information man, gikan iya sa national. Actually, do pang kabilugan ini siya kay diri gani sa aton nagapatigayon man sa mga police operation, di ba? So iniya ang record or ang report nga ako nga nakuha, iya inisang operation sang Calabarzon. Iho nagresulta may 9 ang napatay, 6 ang naaresto. Sa sining simultaneous police operation nga ginpatigayon sa Calabarzon. Ina karon nga i-share ko man nga dugang iya nga detalye. Kag syempre ining hambal ko nga good news. Buwas ini siya sa aton dira mga ka-aksyon, mga motorista dira naton, may rollback ang presyo sa mga produkto iya sang petrolyo. Ano ina karon iya nga mga ano tawag ni mga korporasyon inabantayan man naton sa akon iya nga pagbalik da karon sa sina iya nga part sa ngaton nga program. Kag syempre, di ba nag-celebrate subong March 8, International Women's Day. And subong, ang tema ay #ChooseToChallenge. So, inakaroon, antes ko sa aton ini nga FYI, pero may ara kita sa karon sang isa man kaya i-interview man. Okay? May ara kita sang guest angod sa sining celebration man sang International Women's Day. Mga challenge man niya and syempre mga journey man niya as isa iya ka babayi na namo nang aton man nga paga-istoryahan. Kag syempre dala naman dira ang aton iya nga horoscope. Aton horoscope of the day, aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:43 na kita. Kag sa na-mention ko, diri kita danay sa aton man nga detalye sang agin pang headlines ko kaina. Ining may angot bala sa palayag sang Philippine General Hospital nga hindi pa iya kinahanglan. Hindi pa kuno kinahanglan sang time out para sa mga medical frontliners. Inisapiyak sa pagsaka sang numero sa mga gina-admit nga COVID-19 patients sa nagkalain-lain nga mga hospital. Sunod diri kay PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, bag-o pa man lang ang pagsaka. Bag-o pa lang ko ng pagsaka nga na-record, kag ginabasihan man na diri ang trend sang kaso. Sa madumduman, Agosto 2020, sa nga nanawagan ang madamo yang mga medical associations kay Presidente Duterte nga ipaidalom ang National Capital Region sa Enhanced Community Quarantine. Bangod man sa ila iya nga reklamo, overwhelmed na kami. Overwhelmed na kami kay tamaan nagidya ka damo-damo sa mga tao, sa mga pasyente nga gina-admit, hindi na namon makater. If madumduman ninyo sang grabe gid ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 mga gina-admit, di ba? Tagpila within diri lang gani sa Bacolod, reklamo man diring sa aton nga mga medical associations kay hindi naman sila kaagwanta. Ako mo pila lang tong ilang capacity, nagasulobra na sila. Nagasulobra na sila kay tungod sa kadamo sang positibo. Di ko pa nadalabot ang other pag hindi nga mga may komplikasyon man. Hindi na sulod kay para lang dalon syempre sa hospital. Ay ban ganito naapektuhan pa to ang ilang pagpa-check up kay bangod inasang pagsaka sadto. Sigdasig lang to pagsaka sa kaso sang COVID-19. So bangod sang nasambit nga natabo sang Agosto 2020, si Presidente Duterte madumduman yan pa idalom niya sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Manila kagiban pagid nga mga high risk area.
Do I think do nadala to na di ang Bacolod. Bala mo kay isa man to na di Bacolod nga nanawagan. Nagupod sa panawagan sang nagkalain-lain nga mga medical associations. Nga kon mahimo ti istriktuhon danay ang mga restrictions nga ginapatuman agud iyang makontrol. Makontrol ang gihos sang tawo kag ti malimit pagid magjutay, magaganhagan ang kadamuon sang kaso. So, base diri sa record, ini-record sang DOH, daw 3 gid ka adlaw sunod-sunod nga na-record ang masobra sa 3,000 ka infections. Apang nagwa naman diya sa datos ng DOH nga 60% sa intensive care units sa Pilipinas ang available. Samtang kung 77% naman ka mechanical ventilators ang handa naman nga pagagamiton. So, amo na ang mga updates sa karon sa part iya sang aton nga mga medical workers. Ang isa pa naton nga i-share man nga information, ining may angot naman iyaho sa isa ka police operation. Actually, tawag ni simultaneous police operation. Kay man, ginkompirmar diri sa Police Regional Office 4A nga may 9 ka aktivista ang napatay, samtang 6 naman ang nagkala-aresto sa sininggin patigayon nga simultaneous police operation sa Calabarzon sang San-o ini natabo kahapon. Damo-damo diri sa mga ginpang operate. Sunod diri kay PRO 4A, Public Information Office Chief Lieutenant Colonel Chatadel Gawiran, may simultaneous implementation sang search warrants ang gintingog nga parsa sang Regional Office, Criminal Investigation and Detection Group, Regional Field Unit 4A, CIDG National Capital Region, ang Special Action Force, Soft Air Unit sang 202nd Brigade, kag 2nd ID, suwang ang Philippine Army, batok sa mga komunista nga grupo sa Cavite, Laguna, Batangas kag sa area sang Rizal. 6 ang napatay or 6 sa mga napatay na record ini sa Rizal, 2 naman ang sa Batangas, 1 ang sa Cavite. Samtang 6 naman ang naaresto nga ginalakipan sa 3 ini sa Laguna kag 3 man sa Rizal. Kag dugang pa diri ni Gawiran, 9 katawo ang nagapabilin nga at large. Lakip na ang isa sa Batangas, kag 6 naman ang sa Rizal. Na-recover naman ang madamo nga eksplosibo, kag nagkalain-lain iya nga armas lutang. Ang iningan natabo, ginpagkamalaot sa mga progresibo nga grupo, kag syempre ginangot ini nila sa palayag bala ni Presidente Duterte sa joint meeting sa National Task Force, Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict in Northern Mindanao sa nga natabo sa syudad sang Cagayan de Oro, nga balya pamatsyon ang mga rebelde nga wala bala nagakonsiderar sa tawhanon nga kinamatarong. So muni ang resulta muna yung palayag or nagapati ang mga grupo sang sining mga progresibo, nga mga grupo, nagapati sila nga amuna ni kuno ang mando sang presidente. Kaya tigasunod lang man kuno mga otoridad kung ano man ang isugo. Kag syempre, isa pagid naton ka balita, ining may angot sa good news. Ang Philippine Shell Petroleum Corporation kag ang Sea Oil Philippines Incorporated magabuhin sa iyang presyo sa gatong. Sa gasolina, 10 centimos na diri siyang ibuhin sa kada litro. Sa diesel, 35 centimos. Sa kerosene naman, 55 centimos. Ang petrogas kag ang clean fuel may pareho man nga changes, pero ti ula labot ang kerosene kay wala man sila gabaligya sang iya ka kerosene. Ang ining pagligwat sa presyo or pagpanubo sa presyo mag-epekto ni sa las 6 sang aga buwas, Marso 9, magluwas lamang sa clean fuel nga magpatuman iya sa
panubo sa presyo last 8:01 na sang aga pero at the same day or meaning buwas man sa gihapon. Ang iban nga mga firms wala pa sila gwa sang ila nga anunsyo angod sa rollback pero tingin na saligan nga dugay-dugay ara naman na dugay-dugay ara naman na makitaan mo malala nga nagnubo, di ba? So, amo na ang pinaman ka mga nakuha naton iyang nga mga information. Gikan niya sa national. May mga positive, may mga negative man. So, amo na ang mga ginapang follow up, ha? Okay, iba gani nga mga information. Wala ko actually nagkuha gid sang update naton sa iya ka COVID-19 vaccine. But I think may ara na sa mga update naman sa karon. So, from time to time, monitor lang kay ang amon nga Facebook page. Active man ina para iya mag-post sa ngaton iya nga mga updated report. Ilabi na angot iya sa bakuna sang COVID-19, batok sa COVID-19 diri iya sa Pilipinas. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:51 na kita. Standby dira sa aton mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik. Sa na-mention ko, may isa ako ka-guest sa karon. Ang aton mga ipamangkuton. Ang yaman mga eksperyensya bilang isa kababayi sa pag-celebrar man sa karon sang International Women's Day. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing,
pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng Time, alas 2:02 na kita. Kaga pabalik diri sa aton programa, This is My Life. So, sa subong iya nga hapon, aton nga pag-istoryahan, ining may angot bala sa gina-celebrate sa karon iya nga adlaw, ang International Women's Day. Ang subong iya nga tuig, ang tema man, #ChooseToChallenge. Kay ang ining nagakahulugan ang #ChooseToChallenge, syempre, ara sa aton, kung ano bala ang mga dapat naton iyang askabigon bala, isa kahangkat sa aton kabuhi. Kay sadto, di ba may ara kita iya sa mga challenges nga do hindi naton gusto iya atubangon, tungod nga nakulbaan kita, tungod nga may pagpangduha-duha kita. Pero subong, amo ni ang nangin tema sa subong iya nga International Women's Day sa diinti parang ma-empower. Ma-empower ang tagsa-tagsa iya ka mga babayi, agud nga pakingbatuan kung ano man ang mga challenge dira nga aton iya nga ma-encounter. Pero antes pa ng tanan, aton balaan ay istoryahan kung ano ang ginatawag, ano gid ang ginhalinan kung nga naga-celebrate sang International Women's Day. Sa naibaluan, sa malawig na nga mga panyampo, ining bulan or ang petsa utso sa bulan sang Marso, ini siya ang celebrate as International Women's Day. Ini ang ginorganisa sa 1911 pa. Kaawig ni kaayo. Sang isa man ka 20th century Marxist gikan sa Germany nga si Clara Zetkin. Si Zetkin, ginbunag ini siya sang 1857 sa Werdau, Germany. Naghana sa bilang isa ka manunudlo, kag konektado man sa Social Democratic Party kun SPD, isa sa duha ka major political parties sa pungsod sa karon. Siya man ang kabahin sa duha ka labor movement kag women's movement. Sang 1880s, gin-implementar ang anti-socialist law sang German leader nga si Otto Bismarck. Rason nga ti amat-amat ni nagbiya ni ang ining si Zetkin. Nagdito naman siya nag-spread man sang mga information niya sa Switzerland kag sa France. Si Zetkin, or sa among nga panahon, nagsulat si Zetkin kaya nagpanagtag iya sa mga prescribed literature. Si Zetkin ang may dako man nga papel sa pagtukod iya sang Socialist International. Kag sa iya pagbalik sa Germany,
bilang isa siya ka editor sang Die Glishe o kung equality man kung sayuron sa English. Isa ini siya ka SPD's newspaper para sa minsang 1892 tubtub 1917. Sangyara sa SPD, si Zetken, naka-connect ini siya sa ginakabibla far left thinker kag revolutionary nga si Rosa Luxemburg. Sa 1910 naman, 3 ka tuig ay nagligad. Tapos nga naging co-founder siya sa International Socialist Women's Congress. Amo na ning tayong gali kung nga gin-propose ni Zetken ang pag-celebrate sang Women's Day sa pungsod sa una pa nga petsa February 28. Ang nasambit iya nga conference bungusan sang isa kagatos ka mga kababainhan nagikan iya sa 17 ka pungsod nga may mga union, socialist parties kag working women's club and subong man mga female legislators ilagin aprubahan ang nasambit iya nga suhestyon. That's why sang una gali gina-celebrate pa ni ang Women's Day February 28, 1911. 2 ka tuig ang nagligad 1913 dira nakagsanggin saylo ang petsa sa pag-celebrar nga subong gitawag na International Women's Day March 8. Muna nga kada tuig amo nang gina-celebrar man ang International Women's Day. Gamay lang na nga mga information naton. Angot sa gina-celebrate naton sa subong yang subong man nga adlaw ang International Women's Day. Kag sa subong nga hapon, may ara ko da nga ginbilin action, Oliver. Paliyog lang ko Thank you. Sige. Kag sa subong nga hapon sa na-mention ko, may ara kita sang isa iya ka guest aton nga interviewon man sa subong nga hapon angot man sa gina-celebrate naton subong para ma-empower man naton syempre mga kababainhan subong magahatag siya sang iya man nga mga struggles kag mga sacrifices man bilang isa iya ka babayi kag bilang isa ka iloy. Isa ka babayi, isa ka utod kag isa man ka iloy. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:08 na kita. And this time, mangin kaupod naton sa linya si Ma'am or Police Captain Armeline Vargas. Ma'am Armeline, mayong hapon. Action mayong hapon, kag mayong hapon man sa imo mga tagpalamati. Yes, thank you so much gid Ma'am Armeline sa paghatag man sa oras nimo sa subong iya nga hapon kay ti syempre sa subong nga adlaw March 8 naga-celebrate kita for International Women's Month. Ti ikaw subong nga akon nga guest bilang syempre para makahatag man sa aton yang mga listening public sa mga information bala mga challenge mo man, mga sacrifices mo man bilang isa ya ka iloy, isa ka babayi kag isa man ka utod. Pero antes ko danay ma'am nang pwede mo ana ikaw na lang personal mapakilala kung sino si Police Captain Armeline Vargas. Action ako si Captain Armeline Vargas. Sa subong ako ang station commander sa Police Station 10, situated in siya sa may barangay Handumanan. But above that, I am a mother of 2 daughters na mga high school na sila. Kag asawa sa ako nga bana. Yes. Oo, ma'am. Masagpunan paning duha. Kabay pa ginapamuyuan sa ina. Okay. But anyway, ma'am, unahon ko danay, kamusta ang kabuhi bilang isa iya ka babayi? Maging isa ka babayi para sa ako no isa ini ka privilege sa kanami gid na kung papilion sa liwat magbabayi man kuya gihapon kay the essence of a woman
no? According to Miss Universe. Oo. Hatag kitaya ang naga hatag sang topan namin ko nataya ang naga life bearing kitaya nagkita ang nagabusong ang nagahatag kabuhi sa aton kabataan. Mhm. As utod naman niya, ma'am. May ara ako utod, apat, abali 5 kami ka mag-utod. Ang apon nga mga utod, mga manghod, kaya po ang kamagulangan, puro lalaki. Mo ikaw Bali, gali only nag-iisa, girl ako baliskan sa kita. family. Yes. Oo, baliskan daw mo. Sakon yung mga utod ti isa amon laki. 4 kami babae. Pero mo ti ikaw lang isa babae. Oo. Kagaw kanami man kay being the eldest, ako lang man ang babae, so ang authority bala kag ang sa pag-manage since temprano pa kami na ilo sa Amon Iloy. 10 years old pa lang ako sa nailo sa Amon Iloy. So ang nagbuligid ako ya sa pagdumala kag sa pag keep siyang akon nga mga utod sa ila pag-eskwela kag sa ila nga pagpangabuhi. Bilang isa naman iya ka Iloy, ma'am. Bilang isa ka Iloy, pamatyagan po pasbikto bidya sa akon. Oo. Ang akon nga kabataan nang doon hadlok bidya sa akon. Although ang amon nga relationship, siya makita sa mga friends ko kag sa mga office mates ko, do barkada lang kami since nagpo naman sila sa subong. Pero when they were younger, ko na ang relationship namon daw mother-daughter daw stricto bigkapon nga na tapo sila mo na ima daw na inaglukon gitsa akon nga mga hambal kag mga laykay sa ila. Ni usog na siguro si mo, ma'am, nga kon maghambal nga mo ni oras puli gidayon. Ang aksyonan wala sila kapuli nga sila lang ginasugat gina sila. Okay. Kahit nang high school pa man lang. Okay. Bali ang masunod naton nga pamangkot, ma'am, since na-mention mo naman ang imo kabuhi bilang isa ka babayi, isa ka utod, kag isa ka Iloy, ano naman yung ma'am ang struggle mo nga do hindi mo magid bala malipatan bilang isa iya ka babayi? So, since na siguro ang pinaka-struggle ko lang naman kay sa akong nga profession, sa akong natahak na career, dominated din siya sa mga kalalakian. So, you have to work your promotion, dapat ang way up mo yan din pangabudlayan, mo kasi i-prove mo sa ilang nang bisan babae, kakaya mo man magdala tao, manage ng mga tao under sa imo. Bali, actually, muna taning masunod ko nga pamangkot, pero galing kayo doon nasabat mo na bilang isa ka pulis. Oo. Masunod na lang ko nga pamangkot. Ano man ang naging motivation mo, ma'am? Syempre, given ang imo mga kabataan, pero may other kapag nga naghahatag si mo as motivation pagid para iya nga mag-strive as isa iya ka babayi, kag syempre para man sa imo pamilya. So, sa career, nag-isagid sa motivation so is because sa akon mga pagkababae because ng number sila nga daw ka maluming kag ng daw ka weak bala sang babae so that motivated me na mag-strive gid sang kag mag-excel gid para nga nang ma-prove sila otherwise no nga ang babae hindi lang kami basta-basta babae nga pangbalay lang ma-link ninlo siyang amon panimalay, ma-manage siyang tulod sa household. But kaya gito mo niya excel man apart sa mga lalaki. Sa kung man pagkaibalo ko, before ikaw lang isa ding sa sa 10 police station sa Bacolod ang babae nga chief of police. So, sa mga nagliligad na naman kanimang Garcia, kanday Ma'am Dayan, kanya naka-hepe, sa nagligad sa Station 9, naman sa si Lieutenant, may baguhanon, may nga babae, no? Pero sa subong, sa liwat na ako lang gihapon. Solo. Solo, gihapon, unika iha. Oo.
Per usual, ma'am, during mga, amo na nga mga senaryo, may naka-experience ka man, ma'am, discrimination, abi nga ginatawag. Wala naman. Kahit sa PNP ng gender sensitive na naman tanan, kahit before ka mag-party na sa training, mag-PO1 pa lang, kung mga schooling, may aragin na permit, gender sensitivity training. So, though, nang wala na man discrimination when it comes sa babae or sa lalaki, galing atong, kung may mga challenges, mga personal, personal nga pangnantaw bala nga muna naga-challenge kita imo nga proof mo gid nga na hindi ka nila pag i-lockdown, hindi ka sila manubuan sa imo tungod kay babae ka. Yes, amo pag ginaw syempre. Ang masunod ko nga pamangkot si mo, ma'am, kay i-relate naton sa subong bala nga mga generation sa mga babayi. Ano ang mga nagakakit-ano mga kinalain sang una kag sa subong iya nga mga babayi? Pauna, no, itong amon niya dahil nga pangidaron. Kaya ikaw, naupod ko na sa mga bag-o, no? Oo. Pauna, ang sinalain siguro more, grabe ang social media, subong, pero mas sociable ang mga pamatanon sa una, mga kababainhan din, no? Kaya nagagwa, pagkikan mo, nag-play, nag-interact, tapos nag-build sa video relationship, real bala nga relationship yaw. Ang kinalain subong is more on social media na. So hindi na mo ginaya ka real ang mga friends kasi boyfriend sila through chat lang tapos biging na nakilalaan. Kumana siguro do ang kinalain kita. Tapos subong grabe gid ang influence ng social media sa mga pamatanon, sa pamisti, sa mga make-up, bisan pa sa mga choices nila gani. Dahil sa una sa aton niya sa amon nga tan TV pa lang. So hindi gid kami attached gid masyado gid sa social media. More on ng interaction gid sa friends. Pila pa lang subong ang mga edad, 15 or mga bisan 10 years old pa lang subong kabalo na mag-makeup. Precisely, dahil. Oo. Nang kisada ni nang may kuniga magapang portion dito ang PNP dito sa Bacolod, ang Bacolod Police, nang activity kami sa pag-implement sa mga health protocols dito sa syudad. Especially na sa face mask. Isa may mga sitaan kaming na nga mga kabataan, babae, na inamuno ko ginaambak ko ba? The face mask ka na, ang imo nga lips pula-pula pa, no? Oo. Kisa ginapanaob na nila, ginabutang nila face mask sa dalawang chin. Siguro, number ko na ginapakita-kita nyo kita ninyo nga red na lips sa muna nga ginapanaob yung face mask nyo. Which is delikado, ginalay kaya na sila dayo namon. Nagtuga ka na problema kay tungod COVID, nagpaano ka pa da? Anong tawag na? Nagpaila-ila sa imo nga lipstick. Anyway, ma'am, sa iluhan nato nang isa pag ginakon ka pamangkot. At nagapati ka man, ma'am, ang sasiling na bala nga ang mga babayi kuno is damo gidya sa mga bagay nga hindi nila masarangan ang pilay ka mga obligasyon nga lalaki lang gid ang makasarang. On contrary, I believe otherwise. Because ang babae, kaya tayo mag-multitasking, damo tayo ma-accomplish in one setting lang din, no? Kag mas damo tayo maubra, nga hindi mo ubra sa lalaki. Sila ang lalaki, nang usually, sa generally speaking, paano ba lang ilang nga ubra, tapos kung office sila. Ma-office tanggit sila. Kita yung nga babae, kaya tayo sa-office online selling. Oo. So, may bata pa ang ginatipan. Natudlo pa ta module. Oo. Kaya kapagatoon ka pa paano magluto. Kaya pagkagabi, mapuli ka, maluto ka pa. So, hindi nang sa ginambal mo to nga phrase. Ang ginapatihan ko ang sulit na mas damo mga
Kanami, no? Kanami kay Ma'am Vargas. Okay, Ma'am Vargas? Okay, nautod? Sige, sige. Ara na siya? Sige, sige, sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:20. Ara na siya, okay na? Sige, sa imo Ma'am Vargas, mayong hapon sa liwat, pabalik? Yes, narinaliwat ang balik na. Sige, continue lang mama. Kaya nautod kita sa imo nga explanation. Mali lang doon sa una, panaiyaday nga culture or ng pagpagpati, pala nga, ng damo sa hindi ma-accomplish. Pero subong with the empowerment sa mga babae at sa mga trainings man isang gender sensitivity trainings na-realize na natang mga kababainhan ng ilang full potential. Kung pabayaan lang gid sila yang mag-excel man, hindi lang sila i-deprive man sa ilang mga talent, sa ilang freedom, kaya tagid na mag-excel dahil. Ma'am, ano ang masiling mo or makabig ba lang ang isa ka babayi, isa ya ka empowered? Empowered woman nga ginatawag. Ano ang laragway mo sa iya nga isa siya ka empowered woman? Anong namin mo lang may tao or physical nga tao i-describe ko lang. As ikaw mismo, ma'am. Ako sa imo lang. Para sa ako, ng empowered na woman, nang wala siya may nakahadlukan, nga itry, kung may nakaminsaran siya nga undertaking, so endeavor, or mga plano, kaya na kita i-ugnahon without hesitation and limitations, Pino. Hindi siya may nadlukon mag-try whether ma-excel man siya or ma-fail man siya because hindi man tayo natin hawak ang mga incidents, no. There will come a time na may failures kita or may mga nag-short tabla sa aton ng mga expectation. But then hindi hindi na nga butang o ina nga insidente magpabilin sa aton or magpa-put down sa aton. Hindi ang imuon pa na siya nga maging inspiration na sa next time masarangan ta nagid kag makaya ta nagid. Amo na para sa ako na isa ka empowered woman. So meaning kung ma-fail ka isa, hindi ka agad-agad magsuko. Laban lang. Laban lang. Kaya, gid na. Yes. Halin kay Ma'am Vargas, kaya na. Okay. Ma'am Vargas, ano naman yung mapaambit mo bilang mensahe man sa subong nga nag-celebrar sa International Women's Month, subong iya nga adlaw, syempre March 8. Ano ang mapaambit mo nga mensahe sa mga kababainhan nga naga-monitor subong? So, sa liwat no, ng mayong hapon, sa tanan nga mga kababainhan nga nagapamati sa ako. Kay, i-take ko na lang ng opportunity noan na mag-reach out sa kahit pa paano, natabla subong ka-active sa media, social media, tagdasundamo na kami sa mga ginakatuan nga mga talks, kag mga pulong-pulong. Pero nagapabilin na may mga kababainhan sa gihapon nga nagapanago, no? Nagagawa bala kung sila nang battered sila sa may mga domestic violence tulad sa panimalay or higot or priso sila sa isa ka relationship bala nang hindi na healthy, ginasakit na sila, hindi lang physically, verbally, emotionally. Hindi sila magkahadlok. Palapit sila kung natahap sila sa police station, sa barangay. Kaya may mabulig sa ila. May mga institutions, may mga NGOs na willing mabulig sa ila nga magbangon, kag ipangitaon liwat ang ila kaugalingon para ayos sila, makatindog naman sila sa liwat. Kag sa mga kababainhan naman niya nga naga-excel, nami ang ila bala nga mga career, continue lang, no, kay nang wala lang sila kabalo pero ang mga tao sa ila palibot naka-create na sila nga maging inspiration. So go lang
although nga nang abi mo wala pa sang may ginahimo. Pero but then kung nakitaan ka nga bilang babae, naga-excel man ikaw, sa palibot mo, may mga inspired na ikaw. Yes. Lastly na lang, ma'am, ano ang mabilin mo as panumdum sa mga kabataan subong, mga babae, mga kabataan? Kaya na-mention mo kaina ang mga babae, mga bata subong ang mga babae do kalain na gid sa ila nga pamatasan kung ikumparar sang imo man nga generation or sa aton syempre nga mga generation nga do basta hindi mo na maintindihan. Okay, ma'am. So, sa mga kabataan sa subong, hindi tanan nga makitanta sa social media, insakto. So, dapat sa gihapon, kita mag-reach out sa gihapon kita sa aton nga mga ginikanan, especially sa aton nga mga nanay. Kay hindi ka lang nga social media insakto. Isa pagid ng hindi man tanan friends naton. Kaya hindi sila kung maayo yung mga relationship sa imong mga ginikanan. Mangita sila sa mga role model nga insakto, sa hindi gid sila mag-intra sa mga drugs, premarital sex, pag sa mga bisyo nga hindi pa maayo. Oo. Basi may idugang ka pa, ma'am. Other mo pagid nga mga pahanumdum. Sa public na lang, Sa gahapon, sa buong ara pa kita sa pandemic, although nga medyo nag-lessen, naging man ang cases sa aton diri sa Bacolod, pero sa gihapon, ara pa na siya gihapon nga threat, hindi kita magkumpiyansa, refrain mata sa gihapon sa pagkadto sa mga mataho nga lugar. Pag sa kadagwa naton, i-maintain tagid ang aton nga medical protocols kay pinaagi sinin makabuling ta sa aton pagalingon, sa aton pamilya kag sa aton gobyerno. Yes. With that, ma'am, Police Captain Armelin Vargas, thank you so much, Gid, sa paghatag sa imo nga oras kay gawinan sa subong man nga programa sang This Is My Life. And it's my pleasure kag welcome gid permi ang Action Radio sa pag-interview. Sige, salamat sa imo sa liwat dira, ma'am Vargas. Okay. Alas 2:27 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Muyad tuman ang isa naton iya ka guest. Nagatag sang iya man nga mga struggles in life. Bilang isa iya ka babae, sa subong man nga pag-celebrate naton sang International Women's Month. Mga struggles si Ma'am Vargas kag di syempre bilang police officer. Subong na-mention niya, isa naman siya nag-iisang babae sa 10 police station diri sa Bacolod City Police Office. So sa liwat si mo Ma'am Armelin Vargas, thank you so much, Ged. Kag kabay nga hatagan kapag sa dugang pagid nga strength. Isog dis Ma'am Vargas. Dapat kung magtubang ka ni siya, magtadlong ka. Kay budlayan ka gid. Mga manong pangaluyag ni siya, mga bata in the future, good luck. Okay, alas 2:28 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby dira sa aton nga mga ka-action. Kaya ako naman pagabasahon ng aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Apang antas, Arianay. Sa ito man dira mga kauturan? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:33. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, ato naman yung istoryahan. Diri na kita sa aton niya nga horoscope of the day. Okay. Action Oliver, paliyog lang ko dahil kaya wala ko di guro sang available nga ano niya. Paliyog lang action. Action! Report! Sa patrol, isa ka flash report with Action Alvin Grava. Action Alvin? Aksyon live, gikan diri sa sulod mismo sang vendor sa plaza. Isa ka drug den ang na-discoveryhan sa mga katapos sa Philippine Drug Enforcement Agency na nakip na diri ang bypass operation action sa idalom sang Philippine Drug Enforcement Team, especially Special Enforcement Team ini diri mismo sa Bacolod action resulta diri sa pagka-aresto sining 8 ka mga persona. That includes action ang ginatawag nga drug den sa sulod mismo
sang public market diri man sa vendor sa Plaza aksyonan sa Barangay 10. May initial na karon aksyonan na nakita na naton diri although naginatipon pa lamang sa mga katapo sa nga PDEA ang isa ka bulto pero madamo na may mga pila ka mga elongated kag plastic sachet sa suspected shabu aksyonan. Ang ining bypass operation ang ginpangunahan man sang mga katapo or rather ni PDEA agent Bamboo no. Diin initial si sir ara pa sir initial sir paano ninyo na bingo ang ining mga suspect sir? Bali, nagkanta kita di isang surveillance sa pila na kaya mga inadlaw, kag tungod man sang reklamo man sa mga pumuluyo dire. So, may aratang asset nga nagpakuno-kuno dire, kag naupdan man sa aton nga isa ka pusher buyer. So, nakapadayon kita nga nakabakal, kag amo ni nga nakakanta kita sang bypass operation, kag na-dismantle taning ilang ruan. Actually, aksyonan kung ara ka sa may atubang sa likod sa kilid sang SM. Diriya makitan mo vendors market, vendors pero sa likod sini nga vendors market aksyonan damo diriya sa mga ambut kun lantaw mo daw pansyon ang daw pansyon bala aksyonan kaya mo ni diriya gatulog ang iban amo ang ginahimo nila ruan amo ning ginahimo karon nga drug den aksyonan. Sir, it seems public place ini lugar ini public place ini ini kay merkado publiko sir. It seems nga ginapanugutan ni nga ari diri katabong illegal nga transaction sa pampubliko nga lugar. Muna gani kay ang akong pananaw ni una abi ko relocation na diri sa temporary shelter ni diri sang na demolish dira sa tupad. Pero sang pagpamangkot ko gali diri gid sila ga-elistar kag naghimo sang ila kubol di sa kada dalom sang tiles ni sang para tani sa wet market. Gani para sa wet market ni aksyonan pero lantaon mo masyado ka dako nga ang iban diri it seems nga ginahimo sa aton picture nga ginpadala aksyonan makitaan mo nga ginbutangan na ni isang kwarto bla nga diri sila garo. Sir, ang ining dalom sining lamisa ni ano ang tawag sini daw lamisa listaran sa mga isda abi. Sir, ano ni sila sir amo nang mismong drug den? Oo, dira sila mismo ang tanan nga mga parokyano nila bali masulod kada kag dira ka maruro sa dalom. Oo. Ti consider man ni nga ilaman nga mismo nga tululugan kag do single bed ni kada isa ka buho do isa man ka tawo ang nagatulog diri. Pero it seems sir ginimo na ning balay ang likod gali diri sir sa babaw sining lamisa may ara man mismo ginaplastaran sang ilising mga igdaan. Oo, bali ang sa babaw naman niya sang tile sa babaw sang lamisa, ginabutangan kung tani isang isda, may lain naman niya ang ga-occupy, lain naman ang gatulog. Grabe aksyonan diri lain man ang gatulog pero iniya sila sir mga nagadirektman as initial pa lang taga-dirigin ni sila sir. Bali ang aton gid nga target diri nga si Joby Bermudez, taga-dirigin ni siya. Tapos ang iban diri mga diri sa palibot may taga Barangay 10, may man di sa likod diri sa Mambulok. Kag may isa nga taga Mandalagan man ikuno kag ang isa dol lapit sa Manokan. So in short sir mga parokyano ning pito ka nga mga nagkadadakpan. Oo, mga iyan na ni mga parokyano diri. So ano nga kaso diri sir kay considering ang ini nga public place kini mo nga drug den anong mahimo kag anong matabo diri sir anong kaso against sa ila? Di kasuhan ta ni sa sang section 6 kag section 7 ang mga visitors. Ang 6 amo ang pagmintinar sang drug den diri. Kag section 5 ay tungod nga nagbaligya pa sa atong pusher buyer. Section 11 sa possession sang iyang drugs. Gamintin ba siya sa drug den anong violation pag diri sir? Bali ang maintaining sang drug den is section 6. So magluwas diri sir may mga drug paraphernalia na gid mga nakuha diri another kaso na naman Oo, another man na kaso ang paraphernalia pagit. Sige, aksyonan sir, thank you good sir. Si PDEA agent Bamboo aksyonan muni mismo ang pagka
pagkabungkag, pagkagawa sang sining drug den nga nagakatabo mismo sa sulod sang merkado publiko sang vendors plaza. Ginakuha na nila sa mga aksyonahan, record pa lamang sa sining tinuon may mga recovery but sa karon may madamo na nga plastic, no? May isa ka bulto, 2468 daw, may mga 8 na ka mga elongated plastic sa isang suspected shabu. Dugang nga mga detalye in relation diri sa pag dismantle sang drug den sa area sang vendor sa plaza sa iban pa naton nga mga public affairs program. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:40. Kag inyo ginpamatian ang flash report sa patrol, isa ka drug den naman ho, nabungkag sa PDEA set. Dako-dako na ba ni karon? Bantayi ang pila kadugang paganya detalye kung pila ang na-confiscate sa aton iya nga authorities sa sining operation. Sample Plus Gold. Ko si Mercy, harap pungan Moranas. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga nagatutok via Facebook Live. Kay Ma'am Carol Montoya nga naga-monitor via FB Live dira sa syudad sa Quezon. Sa kay Sir Alex Montesa, kay Ma'am Tia Kim Iriman. Mayong hapon man kuno sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Naga-monitor ni siya sa may Banwasang Morsha. Okay. Sa kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, mayong hapon. Kay Donna Robles Prodigalidad, mayong hapon, San Diego, California. Sa kay Editorta de la Peña Barbecue. Bako, yun yung pangalan yan. Mayong hapon, action an. Ari lang di sila Tita Lourdes kag Lola Toring. Nagaupod si imo nga programa. Makot sila kung saan o kung mabalik si Tita We. Mabalaan lang na. Okay? Sa kay Annabella, ngayong hapon man, have a blessed and happy Monday. May pa-advance gali nga greetings sa advance happy birthday kuno sa kay Tita Ebony. Sige, salamat. Kay Jonas Estandarte, mayong hapon, naga-monitor kuno sa program. Pag-greet lang si ang Estandarte family sa Tagok, Cabancalan City. Kay Marjorie Empress, mayong hapon man, dala naga-monitor si Gardenville. Kay Star Jacob, good afternoon, Indayan. This is my first time ma-online tungod I am avid sa radio lang mamati. Kay upod ko husband ko gapamati. Wala na ko halin, just Action Radio lang gid. Wow, thank you so much, gid. Kay Mike John sa Molde Seva, ma-action an mayong hapon. Sa gamonitor ko diri subong sa Moises Padilla. Tamiyaw ko lang sa Molde family kag Seva family. Hag mabuhay ang Action Radio. Kay Ma'am Homa Lumena, kay Sir Robert Roma, thank you sa star, sir. Kay Cathy Ver, Ma'am Cathy Ver, mayong hapon. Kay Sir Antonio Beronio, naga-monitor from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Lolita Fabila, mayong hapon, tamyaw niya ko ng banaya nga si Fred, kag sa umaga niya nga si Gold, nga nagapamati subong sa Sharina Heights. Salamat! Okay, si Sir Alex, so chill. Kay Ma'am Priscilla Maasin Oropel, naga-monitor dira sa Barangay Tangub. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Indayan, peace, greet Herx, check ba pronounce ko, ma'am? Herx Drake Arsenio on his 12th birthday. Happy birthday dira sa imo, Herx Drake Arsenio. Okay? Kay Sir Guillermo Clarito, naga-monitor dira sa Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Sige, salamat gid. Kay Ma'am Ann Bella, happy International Women's Day to all of us. Mabuhay tayong mga babae, still pretty, kind, and generous. Salamat, Ma'am Ann Bella. Kay Jarrell Marande Gadudo, mayong hapon man. Kay Jarrell Marande, okay, sulit ko. Kay Sir Christian Roa, mayong hapon. Kay Jake Corzal, mayong hapon man. Patamyaw niya kuno si Bebs La Rosal Camion, kag sa iya nga pamilya Corzal. Sige, salamat.
tutok gid sa kuno. Sige. Kay Sir Eddie Lamos, mayo nga po dira sa Cane Town, Victorias, kag sa iya nanay nga si Nanay Isabel nga naga-monitor man. Kay Amor Malayang nga naga-monitor, Ma'am Cory Vidaha, mayong hapon. Kay Leo Talaban, di na to. Anong misa man? Okay, from Barangay Manghanoy, La Castellana, kay Sir Leo Talaban. Kay Ma'am Lenfante Meltok, mayong hapon. Kay Ma'am Suzette Alunan, mayong hapon, and God bless. Sige, saban pa nila natin yung mga ka-action. Send lang sa inyo yung mga message. Kay basahon ko lang akaron. And thank you so much, Ged. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:47 na kita. Pabalik diri sa aton programa ang This is My Life. So this time ato naman iya nga pag-istoryahan ang ato na nga kapalaran for today. Pero antes mayong hapon dagali danay kay Nanay Arlene Barangay kag Nalitiloy sa Barangay Tangob nga naga-monitor man sa Action Radio. Sige, thank you so much kid ha. Kay Nanay Arlene kag kay Nalitiloy. Thank you kid. Sige, unahon naton ang sa mga Pisces. Febrero 19, tubtob Marso 20. O sa mga Pisces, dira, gamita ang imo yung tinatago. Ang imo dira lang nga mga ikasarang na wala mo yung ginapakita. Para man yung malampuwasan ang mga problema nga imo yung nga ginapangatubang sa karon. O sa subong man Pisces, nagaugyon sa imong panahon para iya nga mag-invest. Sa mga Pisces, lucky number 23, 46, 55, 31, and 11. Raspberry is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Likawan ang mga madrama, ang mga abyan. Okay, maubos lang ang imo yung tiyempo kag enerhiya sa iya. Ang
Lain pa na kung hindi man siya magpamati isang imo iyang mga advice. Okay, sa mga Aries, lucky numbers 33, 47, 59, at 22, and 11. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, tanan nga kinahanglan sa negosyo. Mabuligan ina sa imo ya mga investor na makilala sa isa man kapag tililipon. Makilala ka kuno? New friendship. Sige, sa mga Taurus, lucky numbers 23, 46, 39, 55, and 13. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Madayon kuno ang travel mo sa iban iya nga pungsod. Personal man o kung may angot ina sa imo iya nga negosyo. Makuha mo man ang imo iya nga mga ginahandom sa karon Gemini. Gemini, lucky numbers 53, 46, 21, 12, and 39. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Sa mga Cancer, kuno na mahilig ka dabla naga-online selling ka. Na dako kuno ang imo yang chance para makabaligya ka sa mga bag-o nga product. Pag-iya online, bangod madamo kuno ang interesado nga mag-reseller. Reseller. Pero maghalong lamang ha, kasi bala mo maning halinan nga mabulilyaso ka dirang mga kung kaisa bladaan, di masaligan ang iba niya tao. Okay, sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 39, 53, and 13. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22, unta ta na Leo ang pagpanigarilyo. Ha? Buligid rang imo yang ikaayong lawas, tubtob na palayo man sa mga balatian. Subong mo yang ma-appreciate ang pagbulig dira sang imo nga partner. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 36, 49, 53, and 11. Cyan blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51. First part pa lang to asang aton man nga horoscope. Sa akon nga pagbalik, hanggang pagid naton mga nabilin nga horoscope. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaluan. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:58. Sa ito na naidira mga kauturan nga ay gusto nila mag-loan, no? Gusto nila kwarta ka gusto gid mag-loan. Ara lang sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami.
San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:04 na kita. Medyo lawig-lawig. But anyway, ngagawon ko lang ni Hoa. Ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Ayo lang ko Action Oliver, ha? Okay? Sige, sa mga Virgo, Agosto 23, Tubtob Setyembre 23. Oy, marami isa karon ng imo yang feeling. Labi na in terms of financial freedom. Okay man? Isa pa gid Virgo, may posibilidad nga mag-expand inadirang imo yan nga negosyo. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 26, 49, 53, and 14. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, madamo ang magabukas nga oportunidad sa imo Libra. Dapat mangin masagad kaya sa pagpili kung ano dra ang mas nalantaw mo bala na magkabulig sa imo good yang mangin mas maayo ka pa bilang isa ka tao. Syempre sa mga Libra, lucky numbers 53, 36, 29, 43, and 11. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ang mga pagtingwa mo dira Scorpio, bagahatag inasang maayo nga estado sa imo nga negosyo. Magaganiat pa inasang mas madamo nga mga customer. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 46, 27, 21, and 11. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, matapos mo dira ang mga legal requirements, kag may mabaton ka dira nga mga advices, mas maayo nga tun-an mo inaanay sang maayo bala or padalman mo gid. Kas ka man maghimo sang imo iya nga desisyon. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 37, 59, and 21, and 13. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Kung sa mga Capricorn, manami man subong. Kaya nakabayad ka nila sa imo yung mga kautangan. Maghanda ka lang kung Capricorn. Kaya amat-amat na, ma-feel mo na ang success. Okay? Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 39, 26, 42, and 15. Pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ang kabuhi ko ng Aquarius, mas mo pa nga ma-appreciate mangod sa pag-abot sang isa ay katawo nga magahatag sang duag sini. Bagay ka mo kuno nga duha. The future soulmate mo. Okay, sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 15, 55, 38, and 22. Marigold yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:07 na kita or alas 3:08 na kita. Okay, ngagaw gida. Pasensya gid sa aton yung mga ka-action nga wala ko na nalamputan sa pagbasa man ng inyo yung mga mensahe. Apang subong to say goodbye naman danay si Inday Ann. Subong man nga edisyon sa nga programa, This is My Life. Apang paranay sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Acts chapter 5 verse 32. We are witnesses of these things, and so is the Holy Spirit, whom God has given to those who obey Him. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton,
Ininawa ng inyo alagad, inisi Indayan. Nga nagapasalamat, kag halong kita tanan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.